Sa syudad sang Iloilo, anom ka mga puluyan na sunog. Yaring balita nga aton gintutukan. Nagkinaran-kara ng mga pumuluyo sa Barangay Veterans Village sa city proper matapos nga ginlamon sang kalayo ang anong ka mga balay sa lugar. Nagbuligay ang mga residente sa pagpalong sang kalayo. Sa pagpangusisa sa mga bombero, naghalin ng sunog sa pulian ni Dioscoro Pabalate. Wala naman may nasalbar nga gamit ang pamilya nga ini. Di nakibot na kami, naglumpat kami din nga tatlo, bit-bit ko doon ako kabata, nagwa na kami. Ang kinahanglan namon tani ay nang mapakabalik lang kami bala nga may tulugan kami ba. Kayo pigado gid kami. Wala na kami daan trabaho, hindi pa kami. 5 ka balay ang totally damaged, kag isa ka partially damaged. Maswerte nga wala may napilasan sa insidente. Nga ang iba niya nga biktima, may mga pamilya man sila direya, silingan lang nila dito na lang sila nagano. So si Mayor nagpadala naman. Ginabanta 78 mil pesos ang ginbiling nga halit sang sunog. Padayon pa nga ginaimbestigahan sang Bureau of Fire Protection ang gintunaan sang sunog apang sa inisyal nga impormasyon, linya sang kuryente ang ginhalinan sang kalayo. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, Wongan Western Visayas.